mga gwapa kagwapo, welcome back to my YouTube channel. Sa subong nga video do na stress na gid ako, kay sa subong kay do ka budlay pa do hindi pa safe maglagaw-lagaw mag ano ti gusto ko tani magpapasta sang akon nga ngipon kay do nag-crack do nabuka ambot ko ano king kaon ko basta do may nausap na ko nagragumo siya. Oh, Diyos ko. Sing ko ano ni? Ay, abaw, paglantaw ko iya. Ay, buka nga unto. Ay, abaw, tising ko. Paano na lang ko ni makapapasta kay kabudlay pa sa magwa nga daan. Tapos sining ko, ay, ano ni man? Diba, si may nabalaan ka mo da nga pwede magpasta sang unto ko? Just comment down below. Joke. Hulaton ta lang magtrotaw. Ay, hindi man ni makahulat man ni ah. So, amo lang na, bye-bye.